Anom ka tuig nga bata sa Numancia ginapasuni na hulog sa Aklan River. Samtang banwa sang Altabas sa Aklan, ginbaha bangod sa ulan nga ginbilin ni Bagyong Usman. Ini ang gintutukan ni Rojmar Sokal dito. Ginsulod sang tubig ang mga panimalay kaginbaha ang mga dalanon sa banwa sang Altabas sa probinsya sang Aklan bangod sang padayon nga pag-ulan sang Sabado. May mga residente nga gilayon nga gin-evacuate tungod sang pagbaha. Naglandslide ang porsyon sang duta sa barangay Katmon, Altabas, kag naguba ang taytay nga human sang kahoy sa barangay Lupo, Altabas. Bangod sang mabaskog nga daludo sang tubig. Padayon naman nga ginapangita ang 6 ka tuig nga bata nga nahulog sa Aklan River malapit sa Numancia Calibo Bridge sa Bulwang Numancia sang nagligad nga Sabado. Ginkilalang bata nga si Fiona Abamos, suno sa iya lola nga si Magdalena Rivas. Makapila niya ka beses nga ginsaway ang iya sining nga apo nga hindi magpalapit sa suba. Apang nanaog gid ini kag nakadanlog sa suba tungod sang mabaskog nga tubig baha. Rojmar Sokal dito para sa One Western Visayas.